Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian, mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya o di Adrian for men and women. Iyan ni siya ni Gutal. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede pa tanan. Kag tanan nga pahamot mo na kung tulokon. Kag o di perform ni siya butang balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali maaslom kag makahoy nga citrus. Amo na siya kusimutan. Angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 80 to 100 degrees Fahrenheit o kung 27 to 38 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? Simple lang, isa lang kalinyas mga nota. Kag ang mga nota ay lemon, Sicilian lemon, cypress, citron, grapefruit, mandarin orange, aldehydes kag ilang-ilang. Ang lemon kag Sicilian lemon, maaslom nga mga citrus. Cypress nga mala nga makahoy nga nota. Citron nga mala nga citrus. Grapefruit nga pait nga citrus. Mandarin orange nga matamis nga citrus. Aldehydes nga duhabon kung simutan. Kag ilang-ilang ng bastante kag matamis nga bulak nga nota. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamong mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa duso naman, bye-bye!